Mga kapuso, 3 ka semana matapos ginsuguran kuha, basura nga nagtumpok sa suba sa Kubay Haro, tuman sa gihapon kadamo. Si Julius Bilacaol nakatutok. 3 ka semana humalin sang ginsuguran ang pagpanghawa sang basura nga nagbara sa suba sa bahin sa barangay Kubay Haro. Madamol sa gihapon nga basura ang nasaksihan sang news team sang amon ginbalikan ng lugar. Ang barangay ginahimo na kuno ang tanan, apang daw hindi gid masarangan. Pipi ng basura ayawan na kami sa barangay. Tidra na lang kami mapokus. Ang iba na mong area, kinahanglan man sang cleanup drive. Suno sa head sang General Services Office, 3 na kahugnat ang cleanup operation nga ginpatigayon sa suba. Naglabot naman sa ginabulubanta 12 ka toneladas ang basura ang nakuha. Apang katunga palang kuno ini. Siguro madlagan siya mga 20 to 24 tons no ang basura nga sa river. Ang barangay nagahingyo nga kuntani magamitan sang bako ang paghawa sang basura. Apang hindi naman ini posible suno kay Engineer Ravena tungod wala sang alagyan. Kag hindi man pwede ang bako nga gamay mo kay kung bako nga gamay hindi malapot sang iyang nga bakit ang suba. Base sa pagpangusisa sang GSO, mga 10 to 20% sang basura nagikan man sa Kubay. Ang nabilin, nagikan sa mga lugar nga nagaserbi upstream sang suba. Pananglitan matumod kung sino ang mga nagahaboy sang basura sa suba. Magapanabat ang mga ini, suno sa head sang GSO. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.